Sa number 5, VA nga naga-sideline baligya iligal nga droga, arestado. Masobra 2.3 million pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha sa isa ka virtual assistant sa ginpatigaan nga buy bust sa Palangka Road, Barangay 12 sa Bacolod City. Suno sa Police Regional Office Negros Island Region, magluwas nga nagaobra bilang VA ang 21 anyos nga si alias Joe, residente sa Barangay Bata sa Bacolod, siya naga-sideline man sa pagbaligya sa iligal nga droga. Base sa casing, surveillance kag validation operations ng PNP, nagwa nga naga-distribute sang iligal droga ang subject sa iya mga customer sa Barangay 12, 16, 35 kag kaiping nga mga lugar. Isa ka confidential informant ang nagpabalo sa kapulisan sa iligal nga aktibidad sang subject nga karon nagapangatubang sang kaso nga pagsupak sang Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.